Ka fetus nga nasapuan sa DENR compound nga ginapatihan kapid posible ginpa-abort suno sa kapulisan. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. Diri sa sofa sa opisina sang research section sa Department of Environment and Natural Resources Region 6, nakita ng isa ka fetus kahapon sang aga. Pila ka metros ang antad, nasapuan pagid ang isa ka fetus sa garden nga ginabanta yara sa 20 weeks old. Ginkakibot sang pila ka empleyado sa talatapan ang pagkasapo sa fetus nga ginapatihan kapid. Natabuan naman nga wala naga-function ang CCTV camera sa ahensya. Basti wala lang matulupang dan may ara dira nga nakasulod bala sa amon nga office nga dira siya basi na alangan o kung basi may internal man kami nga personnel nga wala lang kami kabalo. Ginpreserba na ang duha ka fetus sang Iloilo City Forensic Unit agud magamit sa investigasyon sa pagtumod sa iloy sang fetus. Kay ti basi may progress sa investigation kag may lead kita sa identity sang mother kag ang fetus is kinahanglanon pa naton. Sunod sa kapulisan, posible nga ginpa-abort ang fetus kag natabuan nga nangita sang comfort room ang babae kag naalangan. Padayon ang investigasyon sang ICPO Women and Children Protection Desk agud makilalang iloy nga nagbilin sang fetus. Upod kay Hans Desierto, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.